Naglabot na sa 111 ka mga taong na-report ka na patay matapos gintayog sang magnitude 7.4 nga linog ang Western Colombia nga nabatyagan man sa kaiping nga mga pungsod sa Latin America. Magluwas sa mga ginbawian sang kabuhi, hindi pa matumod kung pilang nakaangkon sang injuries. Kag ang mga missing, matapos nga narumpag ang pila ka mga istruktura. Sandig sa US Geological Survey, yara ang epicenter sang linog sa San Jose del Palmar sa Choco Region. Sa diin 4,800 ka mga tawo nagapuyo. Nahamtang ini 400 kilometro sa nakatundan sang Bogota, nga kapital sa mga pungsod. Nagigo ang linog sa kadalumon nga 66 miles o kon 107 kilometers. Kag nabatyagan pati sa kaiping nga mga pungsod nga Ecuador kag Panama. Natabo ini 34 minutos makiligad sa alas 7 sa aga local time kung saan madamo ng mga tao ang yara sa gwa. Nakitan sa videos nga nagkaran-karan ng mga residente, nagkolaps ang pila ka mga building kag na-trap pa ang pila ka mga pumuluyo sa mga debris nga nagkalahulog. Sunod sa Interior Ministry, masobra sa 20 ka mga banwa ang nakabatsag sang pagtayog kag naapektuhan. Gilayon man nga ginsuspend ang flight sa pila ka mga paluparan. Pahayag naman sang Colombian Geological Service, amo ining pinakamataas nga magnitude sang linog nga narehistro sa pungsod sa nagligad nga isa ka dekada. Ginsundan ini sang 2.8 kag 4.8 nga magnitude nga aftershocks. Gindeklara naman ang state of emergency sa bilog nga pungsod. Matandaan nga sang Hunyo 2026 gidigo man sang kapit nga linog nga magnitude 7.2 kag 7.5 ang kaiping nga pungsod nga Venezuela sa Northern South America sa din masobra sa 5,000 ang nagkalamatay.